Gindeklarar sa gobyerno sang Sri Lanka ang state of emergency manapos sa malawig kag lapnagon nga pagbaha dala sang tropical cyclone Ditwa sa dinangin rason sang kamatayon sa hindi pagdubo sa 300 ka mga tawo. Sunod sa mga opisyal, masobra 200 pang parayin nga missing, samtang 200,000 ka mga kabalayan ang nalabuot sang baha kag nagresulta sa pag-evacuate sang masobra 108,000 ka mga individual sa mga temporaryo nga evacuation centers. Ginlaragway naman ni Sri Lankan President Anura Kumara Dissanayake ang bagyo bilang pinakadako nga kalabidad nga nagabot sa ila pungsod kag ginpahayag sini nga tumalagsahon lamang ini nga nagakatabo sa ila. Suno sa isa ka residente, 15 ka balay sa ila lugar ang natabunan gid sang dako nga bato kag wala sang bisan isa ang nakaluwas. Dugang pa pinakadamo nga na-record nga patay ang dito sa Kandi kag Badulya sa nadamo pagid nga lugar ang hindi malabot sa mga rescue teams bangod sang nagkalaguba nga mga karsada kag padayon nga pagluntad sang landslide.